Sa mo naman nga tsura, sugdan ta na naman liwat ang paglipong-lipong sang hilamon sa amon balay. Kay do kalagba nagid man sang hilamon kundi mang lipong-lipong na tadanay. Kay do ga ulan pa na sang tsimpo na nga daw naglagba sa gulpi. Tapos ang ginhulam ko pa nga ispading sa piyak balay. Medyo habol man pero makadulot man sa kag makautod man sa hilamon kung ibutan mo gani kamot mo mautod man ay pero ayawan ka lang gid kay nga ang persa mo maubos gid sang kapyot sa ispading kay medyo habol ang ispading pero kay natak-an nako ginuntatan ko na kapang labo-labo sang hilamon kag kapang lipong-lipong sang hilamon kay kahabol gid sang ispading kag amo lang na subong ang aton nga gihos sa atong balay pang limpyo lang sang ugsaran. Madamo gid nga salamat sa pagtan-aw sa sini nga video. Bye bye.